Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Radyo. Alas 5:04 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Good afternoon, Philippines. Ngayong hapon na Bacolod, Western Visayas. Din man ka mga bahin sang kalibutan, basta mabatian. Ag malabutan sang signal sa DYEZ Action Radio Bacolod. Kamu amon gina-welcome sa sari nga palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Aran kita sa katapusan. Ang katapusan nga petsa, katapusan nga adlaw sang ika-siyam nga bulan sang tuig 2021. September 30 tuig 2021. Oy, may 86 dias na lamang ang nabilin Pasko na. Mayara sa 93 dias naman tuig 2022 na. Dali na lang. Mag-abot ang panahon sang Pasko kag bagong tuig. Pero malayo-layo pa ang pagbabay ni COVID-19. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Hidawaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nano ba lang nagabalingaso nga mga balita sa bahin sang lokal subong adlaw. Una among enkwentro sa banwa sang Manaplagin Sundan. Sang naga-aso-aso man nga update sang pamulitika sa Bacolod. Isa ka adlaw antes ang pagsugod sang filing sang Certificate of Candidacy kon COC. Ang pag-anunsyo sang pila ka mga kilalang nga mga politiko. Diri sa Bacolod ko nanugid ang ila sa nga plano plus ang tataganay sang duta. Muning Mayo no panagtag duta dugay naman eh. Ang tataganay duta sa gobyerno galing kay why gid ni Mayo maplastar kag mapolitikan sang mayad-mayad sang gobyerno sadtong panahon pa sang naliligad nga mga tuduig antes gin i-implementar ining baho ang ginatawag nga Comprehensive Agrarian Reform Program sang Pilipinas. Di ko magsiling kita tagtaganay duta sa mga agrarian reform beneficiaries. Di good news, dumayong nga balita. Na nagsentro ini sa Negros Occidental sa mga adlaw ang pagpanagtag sang sertifikasyon. Ang ginatawag nga CLOA. Certificate of Land Ownership Award. Title ini siya. Papel, dokumento. Basihan nga ang duta ginatag para sa imo. Nagkadto diri sa Negros Occidental. Kag siguro kay na nagkon kahapon naghapit man diri sa Bacolod City. Subong ara sa isa ka syudad sa Northern Negros. Ang Tiglikom sang Departamento Pang-Agraryo. Amaning tatlo ka mga dalagko nga balita diri sa syudad sa Bacolod. Unahon naton ang Talk of the City Subong. Ang dalagan sa politika sa Bacolod.
Kung kahapon ang balita mga kaaksyon, nagasiling nga si Anay Konsihal, Attorney Cesar Distrito, ang nag-anunsyo nga ginpangabay na siya ni Anay Congressman na Albi Benitez na kung pwede siya ang makatandem bilang ang alkalde, kung base alkalde ang kandidato sa Bacolod sa 2020 nga pinilay. Ang anunsyo ni Distrito maka-aksyon, dasig di ang ginhambalan mo. Ginlalisan, ang ibang gani daw ginpostahan gid kuno. Kung bala ano ang desisyon sang Anay Konsihal, patunon bala kung hindi. Ano ang subong nga balita nga sumigabong? Ang balita amoning anunsyo man ni incumbent Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Naamo man sa nag-angan sa lima kaaksyon. Kung bala anong matabo diri sa ulihi. Kung bala ang ginadahom-dahom nga si Gasataya ang masaylo sa grupo Asenso ni Benitez kag magkandidato kongresista sa idalom sang grupo ni Benitez. Pero subong adlaw maka-aksyon, medyo may klaro-klaro na ang ininga issue. Pwede taga ni mahambal maka-aksyon nga medyo natuldukan na ininga issue mo. Ay mismo si Gasataya maka-aksyon nagsiling na siya ang magapapili sa gihapon kag mangin kandidato siya sa gihapon sang iya sining National Political Party. Hindi ya kay lokal kundi National Political Party. Kag makabig ini nga puwersado gyapon nga National Political Party diri sa Pilipinas. Bisan nga nagtaliwan na ni ang founder maka-aksyon proti damo gihapon. Sang mga ginakabig naton bantog kag kilalang nga mga personalidad nga nagpabilin bilang opisyal sa ning National Political Party. Ang ginatumod naton diri maka-aksyon amo ang NPC, ang Nationalist People's Coalition. Nga diri sa Negros Occidental, hindi man maasi-asi gihapon. Ang mga miyembro nila siri, damo gihapon nga mga local chief executives. Diri sa Negros Occidental, mayors, pati gani ang gobernador is NPC gihapon na. O, si Governor Bong Lacson, miyembro na gihapon na sang Nationalist People's Coalition. Di hambal ni Congressman Greg Gasataya, magapabilin siya bilang miyembro sang NPC kag magapabilin siya bilang kandidato sa idalom sang NPC. Abot yun na ko naman natabo bisan waya man ganit direkta agin hambal mga kaaksyon nga siya man mapapili gihapon upod sa grupo ni incumbent Mayor Bing Leonardia. Pero kung aton insindihon, isa lang bot sa lingon siri. Kung nagpabiling giban sa NPC si Gasataya, laban-laban bot sa lingon, pabilin man siya nagkalyado ni Mayor Bing. Di bla? Kag mapabilin sa gihapon, na kandidato si dalomsang grupo Progreso. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya buwas sugod na maka-aksyon ang filing sa kandidatura. Kung sa mga tubig pa maka-aksyon, matamat na gatinaw. Nailigad nga adlaw, medyo lubog pa. So mga matamat na gatinaw. Kung sa mga tiyempo pa mga ka-aksyon sa una, medyo kagom-goom pa. Medyo gulugal-om-galom pa. Pero subong amat-amat na nga nagasanag. Bangod ang pagplastaran ay mga kaaksyon sang ngalan sang mga kandidato, amat-amat na nga nabatian o amat-amat na nga nagapabati. Ang ginabatayan subong mga kaaksyon amo ang sa grupo naman ni Anay Congressman Albi Benitez kun sa bahay ni Anay Konsihal Distrito, tamo nang nagsiling Kag may mga matanda nga bubuwit la. Ayon sa ating bubuwit, dito niya sa DCRH niya.
No? Si ano na yan, nagpasikat siya na si Lakay Deo Macalma. Ayon sa ating bubuit, o manamyaw na sana, iyawan ka na ulat. Sangyay siya na ginapakot-pakot. May mga matanda kita nga bubuit diri sa Bacolod City mga kaaksyon. Ang nagsiling nga ti laban-laban ang tanyag ni Benitez kay distrito nga mangin running mate, laban-laban nga madayon. Laban-laban kuno nga patunon. Why taman ginapangunahan sa distrito sa desisyon niya. Pero amo nang hambal sa pinaka mga matanda nga bubuit diri sa Bacolod City. Tikon madayon mga kaaksyon. Ang sunod diri nga leon naman sa mga matanda nga bubuit. Kung sino ang kandidato sa pagka-kongresista ni Albi, Dibla ka banti, laban-laban nga pabilin Japon niya sa Grupo Progreso mo. Si incumbent congressman subong Greg Gasataya. Sino ayhan man? Ayhan ang pilion ni Benitez. Ina kung nagkwagid man siya sang kandidato niya bilang kongresista, balang pilion niya bantog balang ngalan. Sikat sikat. Hindi kay siling bantog ang pelyedo. Kaya ang bantog ang pelyedo, ti pamilya man na ni Benitez. Sikat, no? Sikat balang ngalan. O kon personalidad res Bacolod. O kon baguhan. O kon base ang kwaon niya ang politiko man sadto nga nabalda sa eleksyon kag loyang mabalik sa piniliay. Damo mo diri sa Bacolod. Damo sa nagkalabalda suli nagligad nga 2019 nga eleksyon. O kon pwede man nga ara nga daan sa bongga pungko boss lingod incumbent. Ito man ini ka makahalawat-hawat nga senaryo maka-aksyon diri sa Bacolod City. Iban nga mga syudad sa Pilipinas na way ko bati pa nga may amo-amo masaning nga sitwasyon diri sa Bacolod City ho. Palantara sa masunod nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga kaaksyon, ang engkwentro nga nagluntad sa barangay San Pablo, Banwa sa Manapla Negros Occidental. Yung magsiling kita engkwentro, tiruhay na. Ha? Tiruhay sang pusil, lagba man akong lipot. Soldado sang gobyerno, soldado militar, bulig ang kapulisan. Kontra sa ginapatihan, miyembro ka opisyal sa NPA. Ang resulta mga kaaksyon, may report nga 4 ka nagkalamatay, may report nga 3 ang mga nagkalamatay. Kung basihan naton ang report mga kaaksyon sa militar, may isa kuno ka babayi nga may mataas nga ranggo, kag pinapa ka mga nagkalamatay. Ang istorya sila nagasiling na ang gintingob nga puwarsa sang 79th Infantry Battalion sa Philippine Army kag 605th Regional Mobile Force kag 64th Special Action Force. Nagapatigayon sila sang Joint Enhanced Military and Police Operations kagahon. Last dos sang kagahon mo. Sang ilang maengkwentro diri makaaksyon ang kapin pulo kag ginapatihan na miyembro sa NPA. Ang lugar Hacienda Builders, Barangay San Pablo, Manapla. Ang binailuhan ay isang tiro naglawig sa kapin 30 minutos. Tawig na. Butanta gani bisa na isa ka minuto gani nga linok panay mga kaksyon lawig na. Ang lupad sa nga bala kada segundo na ya way segundo. Pilayhan ka mga bala ang naglinupok to sa sulusan 30 minutos. Isang ulihi mga kaksyon sunod sa mga otoridad. Ang ilan sa nga kontra nagpalagyo pakadto dito sa Hacienda Mimi. Sinda Mimi. Sa barangay Estado sunod na sang Victorias. Ang mga pusil, may granada, kag subversibo ng mga dokumento. Kuha ang mga otoridad sa eksena sa engkwentro sunod sa militar, wala sa napatay sa tropas ng gobyerno. Ang silinderis ng militar mga kaaksyon nga sa 4 ka mga nagkalamatay, o sa pila ka mga nagkalamatay, mayara nga high-ranking NPA member, may anay secretary o sang Southeast Front, may finance officer, ang Northern Negros Front,
may logistical officer, may education officer, Silingon opisyale, Una sa balita. may ginauyatan nga posisyon, no? Suno sa militar. 518. Alas 5:18 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang sunod sa bago mga ka-aksyon nga ginreporta nagligad nga isa sa mga lugar diri sa Negros Occidental nga may damo subong nga aktibo nga kaso sa nga COVID-19. Subong nga adlaw mga ka-aksyon or umpisa kahapon. Ang Bago City Hospital, liwat naman ginpasaradaan temporaryo ho, do makatatlo na nikabeses na ginpasaradaan temporaryo ang Bago City Hospital. Ang rason sa 8 sa mga personnel nila ang swab test ginkuha sila positibo sa COVID-19. Kag ang result naman sang sining liwat nga sira temporaryo kay why naman sa makante, no vacancy naman. Why naman sang choice sa lokal nga gobyerno kundi amo ni. Alang-alang man nila hindi pagsaradaan nga damo pa sang mahalitan sa ulihibla. Alas 5:19 sa Balita Nasional. Ari na nag-anunsyo gid man ang one sambayan or isang sambayan nga grupo ini isang oposisyon. Gin-endorso na si Vice President Leni Robredo bilang ila kandidato sa pagka-presidente sa 2022. Ang ibanda sa daw pa maanunsyo. Samtang FDA nagpaandam batok sa ginabaligya nga COVID vaccines online. Mag-online makaksyon halong kita dapat mangin matanda kita da. No? Kung mag-agita sa online. Ang dole ginatun-an ang deployment ban sa Saudi bangod sa pagmaltrato sa OFW. Mudlay no, kung ito kasi abang nga nasyon, lain to yung batasan sang taga-iban ko para dito sa Pilipinas. Pero kung pa isog-isog lang, mas isog yung Filipino. Why gatras ng Filipino mo? O galing kung ang Filipino or Filipina isa lang, ang kontra niya damo, mudlay mo na. Di na nakasarang ang nagay sa hanon lang, kontra sa 5 or 10. Kaya bakit mo ko'y panawagan na lang? Alas 5:20 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa nangabahin. By the way, subong hapon, mayara naman sang operation angos illegal nga droga naman ho. Ginakabig drug den naman yung mag-aksyon. Magsiling kita drug den. Dara ginabaligya ang illegal nga droga at the same time, dara ka man pwede maka yop-yop daw tiyanggi bla bakal ka da daw tiyanggi lang ka bakal ka soft drinks bakal ka da dara ka pwede makapungko dara ka man pwede makainom soft drinks drug din ani ang mga nagkaladakpan bla ni dugangan ang ila sa nga penalidad. Kaya kalabanan nga nagabalik-baligya ni isang illegal nga droga, nakaagi man na dakop sadto, ginpriso, kag nahilway lubat. Why na niya, ang ila sa dipensarya mo na balik-balik na lang ni. Man, grabe ang kwarta di mo. Grabe ka dali sang kwarta di kung transaksyon sa illegal nga droga ang paghahambalan. Alas 5:21 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Buwas nga adlaw, October 1 nasa na silintra. Nagluwas sa kinabantayan nga filings ang COC. Aksyon Radio Bacolod. Mayara sang temprano nga pamaskwa sa inyo. Ang sa pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Tatlo ka mga tagdaog naman mga ka-aksyon. Kada adlaw na tatlo. Tatlo ang mga daog. Sa ato sa dinga sa pamaskwa sa ARB. Adlaw-adlaw ma-raffle. Ang Aksyon Radio Bacolod. Ari na, naka-plastar na maka-aksyon ang plano diho. October 1, may tatlo. October 2, may tatlo. Para kada adlaw, may tatlo gid. Munang pamati ka mo kung nara ka mo sa inyo sa dinga puluyan. Pamati ka mo mga ka-aksyon. Tune in ka mo sa Aksyon Radio Bacolod. Sakbulan diho. Isa ka bulan, adlaw-adlaw kay din mga ka-aksyon. Tatlo ang tagdaog. Sa ato sa dingasap, pamaskwa sa ARB, 500 ang kada daog. Awat pa, dako na din 500 para sa aton. Budlay ang pangitaon kwartas mo.
Sige, buo tanang ato sa ring first batch sa ato sa ring mga commercials. Sa ato sa ring pagpanubalik kay balon tara detalye sang report sa ato sa ring mga action unit reporters. Pagkatapos kailangan sa rin. Southern Plus Gold. Ako gali si Maya. May cisco sa ovary. Okay, sa ilawanta, pag-atalis to, monitor sa ato sa nga live stream. Si Bea Jonathan, yan tayo kagid si Kumari Star Mayo, kag Ma'am Jinky Dialagdon. Elizabeth Malakagamala, keep safe everyone, God bless and more power to ARB. Fernandez L. Eric, Alex Fuentes, mayong hapon. Axomar, okay. Si Randy Artiaga Santisas, listening. Salamat Randy. Alexa Fuentes, listening and watching. Fernandez Eric, mayong hapon. Raymar Gicano Haliazgo, okay, good PM. Monitor lang kami di sa may sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Noe Erwin de Catoria Gonzales, good noon. Rhea May Ladio, mayong hapon. Martin Aliling, Ana Sinoro, Arana. Maria Teresa Hofilinia, Jeriel Galudo, approve. Alright. Ima Alcuela, Kelstrom. Good afternoon, shout out lang kasyan ko Dorothy Peralta, Mopas, kag family sa Greensville, Bacolod. Humalumina, good afternoon. Ana Sinoro, great ko si Christine Sinoro, Garcia. Garcia, you Hest. Nani you Hest? Ko nga anak, youngest. Okay, youngest ko nga anak. 36 birthday. Oh, salamat. 36 birthday. Happy birthday. Joel Aligato Hibinia, good PM watching si Tivil Estefania. Ambal ni Ana Sinoro si Gov, kag Vice Gov, kag si Congressman Greg. Amon gid ya nga mga paryente sa Bacolod, solid gid. Athia Kim Riman, good afternoon. Ritzel Absen, Aksumar. Ngayong hapon, shout out lang ko sa Absen family sang Kunalom, Himamaylan City. Nakatune in gid sila subong. Thanks and God bless. Watching from Saudi Arabia. Ana Sinoro, thank you. Noel Amar, good afternoon. Inatamyaw ni Noel Amar, friend ko nga si Vanessa Mayo, Jinky Dialagdon, Milal Oligo, Alex Montesa, John Sison, si Yvonne Boyser, si Bea Jonathan, kay si Dennis Roma. Great ko anak ko nga youngest, okay, nabasa ko niya. Youngest yung anak, Christine Sinoro. Amon isang birthday, Ana Sinoro. Si Christine Sinoro Garcia, birthday today. Happy birthday kay Christine Sinoro. Alright, thank you. Sige. Christian Menyes Villalobos, monitor lang kami din sa may barangay Pantanon, Don Salvador Benedicto. Hamal ni Noel, Sir Marlon, shout out ko lang akong kumpare. Si Bowie Julingo, Rayboy Alunan, kag akon sinhinablos, nga si Taboy Derla, approve. Ay ba na, balikan ta.
una pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa selisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sa aksyon! Sa City Hall nga balita, balaon tanabi kay ang desisyon kag pronouncement ni Congressman Greg Gasataya. Ginarespeto ni Councilor Novero ang desisyon sang Grupo Progreso angot sa among nga development. Hindi pasri may baluan. Aksyon Radio City Hall Report. Anong plastada siniman na pabilin si Gasataya sa Grupo Progreso o kung ano nga plastada? Action Art may hapon sa report, please come in. Pag-base sa desisyon na natukyan ni Congressman Greg Garcia sa grupo na clear disunod tingnan Action Art? Action Art? Yes. Oo, idog-idog bigawa kay medyo daw hindi klaro ang ato sa nga signal. Hindi na doon Sa babe? Aha. Tapos naman di siya ako. Gani. Oo. Sige, standby Action Art ha. Check anay Action Oliver. La 5:30 is importante ni mag-action ha. Kay why pagali may baluan kun bala mapabilin si amo tong muno kay nasa headline bla. Hindi pagidya piho. Ginalantaw lang base amatabo mapabilin or posible man nga hindi magpabilin. Action Art. Kung pamatihan by Action Marlo, ang desisyon niyan neutral mo. When you talk about neutrality, meaning, why ka umdatin sa naguli? Aras tunga-tunga. Aras tunga-tunga. No? Pero kung ikaw sa Grupo Progreso, siyempre, ang reaksyon mo nila, hindi ka lang ang kinakaroon nga talong mo man siya o kung anong sitwasyon. Depende na actually ang apalgi kay Congressman Craig. Prior sa iya pronouncement kay Inasaga sa area sa Mutibista, pali na istorya yan naman ni si Mayor Ronaldia kag si Congressman Albi Benitez mo. Kaya reason na digali, ang duha ni dako nga naging faktor kag nakabulig sa iya political career Action Marlon, no? Long side naman, Maninoy kasal. Uy.
Dito, why siya bala pilihan. Now, ang matabo, sila yung sulong iya sa kay Kong Greg, sila nga para sila sa grupo Progreso, kung anong ilang panindugan, sila na lang yung pamangkuton. Meaning, ang grupo Progreso, kung anong ilang desisyon. Kay at the end of the day, may mga meetings sa Maniltak. Ako naging confirm may Councilor Inisito Novero sa may istoryata sa sining hapon. No? Kay gusto malatot na ni Baloon sa party sa grupo Progreso kung ano ang ilang sining reaksyon sa team nila. Galing si Mayor Bing na hindi pa man available. Amo to nga si Councilor Novero na istoryata. Siling niya, may mga gina-istoryahan na gitman ang grupo sila. No? Parte sila ng mga plan of Marlon, kung ano ang maging desisyon ni Kong Greg. Pero hindi gusto ni Councilor Novero na pangunahan kung ano man ang mga desisyon sa alkalde sa origi. Nagalakit pa na kung saan sila mag-file sa ilang certificate of candidacy sa talatapan sa Commission on Elections o kung Comelec. Kaya sila ni Novero, sila nga way sa magkapugong diri kay Congressman Greg kung ano man ang imuon niya. Correct. No, kay iyan na desisyon. Pero of course, sa part ng Grupo Progreso, may mga proseso man sila po kung anong matabo sila. Mala ara gihapon, ilay-lakip nila rinalon sa mga campaign. Halimbawa, karon kung may ara sa opening salbo na, kung bala, welcome gihapon sa Kong Greg gumagawa upod sa ila, maghambal abi sa Grupo Progreso. Di na hindi pa niya man-anticipar sa buong Marlon o kung na-preempt for now because may mga meeting pa ina matabo. Tilang taon niya kung anong desisyon pero yaring confirmation o kagkaparayan ni Councilor Renisito Novero. Iyan ay decision personal. Hindi naman mapunggan. He may have his own reason. Pero ang Grupo Progreso will continue to work as Grupo Progreso with or without companionship of our incumbent congressman. Ang final date sa among filing, hindi ko pag i-preempt ang decision ni Mayor. I leave it to him. May mga plano, saan nga may fill in ang Grupo Progreso para sa congressional post since nga mo ng desisyon ni Well, initially, may mga discussion na nungod sila na bagay, but until today, nothing is final yet about congressional setup. Tama na, Action Marlon. Action Art? Nothing is final yet. Oo. Pero kung... So may mga one pa ni, we have to expect the unexpected move. Kaya wala pa nila tapos, take note, that was from the official filing sa Certificate of Candidacy and it will last until October 8. So may tiyempo pa nila noon tayo kung anong matapos. May pala pa-kompleto fill-in ang Grupo Progreso from Congressman down to the city councilors ina ang malantayan ta in the coming days, Action Marlon. What's Action Art? Yes. Ang gin-announce yan ni Congressman Greg Sataya, ang para-elect lang congressman sa idalom gyapon sa NPC. Amula na ya. Correct. Mapapili siya gihapon under the banner of Nationalist People's Coalition but in the local, neutral siya. Do ka budlay Action Art mo nga hindi siya magdesisyon? Do bala? Kay kon ang bisan sa Grupo Progreso budlay kasi siyempre karon hindi ka kabalo kung bala si Congreg si mo punto mo. Gani man, ang importante Action Art di maka-decide solely dapat si Congreg mo. Para para madula balang lainay, madula balang isyo, dapat si Congreg ma-decide. Hindi ang Grupo Progreso, hindi man ang Grupo Asenso. Dari depende sila niya kung magampal ng Grupo Progreso yung kay kung mo ng decision niya kung ano manila panindugan tiwa sila ni Congreg why mo na kung ano decision nila kung maghambal bang Grupo Progreso hindi dari ka hawiran ka namon anong desisyon ni Congreg? Neutral gan kung yes or no budlay ba? It para to be a $1 million question. No? Dapat ka na, sa ako lang sunod niya, dapat mahalin mismo ka Congreg mga desisyon mo para ka matuldukan ng mga isyu. Ang iyagan ng desisyon nga, wala siya sa suportahan sa lokal. Ang kwa siya na, wala siya nag-decide Action Marlon, pero ang kwa siya nga, papili siya independent under NPC. NPC? Muna yung plastada. Amo na yan.
neutral siya sa the local, kasi ginakonsidera ganing selfie nga hindi na siya part sa grupo Kongreso, kay ultimately, kung mag-fill-in nagkaroon ng grupo Kongreso sa mga congressman ng kandidato, kung hindi na siya yan kaloon. Magamo ng plastada, action art, kung namugi naman na matabo sa ulihi, daw ay guro maka-enkwentro si Congreg nga babakod-bakod. Magamo ng plastada. No? Siya guro pinakaribuinas eh. Kung sa kay Mayor Beng, sa kay Kung Albi, alangan na mapil-in ang ibang karoon na magkatupas ladugang saan. Kane? Oo. Na, kaya mo nang pila ka mga development, kaya ang panindugan ni Congreg, na kung mamatian mo siya, sila nga ako I am running for any position and my commitment to serve Bacolod is not under any political affiliation, political colors or nano. Kaya sila nga pag-servisyon, hindi man sa pakulor-kulor. Correct. Tanan man din yung servisyon aton, and after all, after election, ang aton diya servisyon, di man ko nga kulor na nga nag-sport sa aton, kundi ilong ko Bacolod ang sumalon. Kaya mo na. Isa na sod, pero amo nang pinaka-latest nga desisyon ang sa part sang grupo ni anay congressman Kung Albi kag ni Mayor Bing amo nang bantayan ko nung muni sang mismo leader nila ni. Kung mag-file sila ang grupo Progreso nga may congressional candidate sila, meaning ipag-withdraw na kay Congress. Sabi lang? Kon YB. May ibutang man siya to, kakandidato nila sa congressman, ang inaguro sa Diagit, lang taon ta, kung wala, 3.95, or pati duwa lang ni masaputiyay sa pagka-mayor, pati di kongregya, may kontra. Oo. Kag sa tion sang campaign action art, kon color-color ang paghambalan, pasya mo ning senaryo nga matabo nga ang soksokon nga bayo ni Congreg, ang piyak pulang, piyak puti. Ay. Diba? Combination na puti. Dapat sinangi mo color, rainbow color, di kompleto. Red, orange, yellow, blue, green, indigo, violet. Ang regla mo na. Kaya mo na lang nagamiton ta. I-register mo lang na ang DNBP mo. Ara na mo damo na nag-apply diho. Isugpunan ko rin kay Saxon may mga scheduled budget interviews regarding sini nga development kon politika sa sunod sa Bacolod ang paghahambalan. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung pamatian ko balang tunob la, kag ining dalagan sa statement, bago lang, sa interview ni Action Art ay hupon kay Councilor Novero. Kung ako lang niya pananawan, observation, nga daw ang laban nga habyog ni Congreg ara sa kay Benitez, no? Kaya mo na sa ulihi kung why sang ipaengkwentro ang grupo ni Benitez kag ang grupo ni Bing sa kay Congressman Gasataya. Di isa sang pinakadebuinas nga politikos Bacolod si Congreg. Sino ba ang mabakod-bakod nga alan paengkwentro man kay Congreg? Kung hindi magbutang ang grupo Progreso kung magsaylo sa sapiak, kag kung hindi magbutang ang asenso kung mapabilin siya sa grupo Progreso. Grabe kasadya sa mapolitika sa Bacolod City, no? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pero hindi ka mo magpatama sang kasadyada kay importante mag-action, may vitamin D3 ang lawas niyo. Kay importante na mag-action. Vitamin D3 sang life extension. Yung gina, pwede ka mo ka
Ang iban naga Sa balita, una sa aksyon. alas 5:49 sa ato sa nga pagpanumbalik pabati ko ang palayag kay nagpadulong kita mo. Isa kita sang mga nagsaksi sa sining personal nga panagtag no ni Department of Agrarian Reform Secretary John Castriciones. Nagkadtugin isa dara sa may gym sang Banwa sang Pontevedra. Linibo ka mga agrarian reform beneficiaries ang ginhatagan sang certificate mo of land ownership award title ko na KLOA ginatawag. Mga 7,000 sobra prote ang nagkadto kay nato kamati ceremonial distribution. Hindi pwedeng pagkadtoon mo tanan-tanan nga 7,000 sos kadelikado. Ang nagkadto kay dito mga 150 lang kamati ceremonial mo. Ang iban nga mga wagin panagtag tigin tugyan na sa nagkalain-lain nga mga agrarian offices sa Banwa Quezon at kaya sila na ang mapanagtag sa saning KLOA mga kaaksyon. Sa ato sa nga pagpanumalik alas 5:50. Normal sa mga... Palikanta ang nagpadugang sa ila sa nga mensahe. Sige, address na mo. Si Ashley Elizalde, good PM, Tamya ko, Dexter Ryan, Ashley, kag happy birthday sa kay Aika, halin kay Mama Tarsing sa Maaw, kag Papa, ka Tuto. Stay, sige. Evelyn Ipomuceno, keep safe, God bless. John Acosta, hello, Axel Marlon, gamon ito ko rin. Salamat, John. Si John Acosta. Inday Blaza, good afternoon. Melvin Nonato Azucena, Axel Marlon, good PM, para sa akon, perennial sickness na ina sang politics, wala sang permanente nga amigo sa politika. Melody Calvas, good afternoon, Axon Radio. Milay Oligo, arada, good afternoon, Bani Cafe Live, Milay Oligo. Thank you.
Secretary Castri Siones pa karon ng talan na sa action of farming line ay naalang-alang na ato si Tiempo. Sige. Mga bro, kanamay ang feelings kag ka-relag sige sa kata sa sangkape kung nag-istorya ka. Sa mo sa nga barkada mas nagadami ang inyo sa nga banding moment sa kada higop sang mainit nga kape samtang nag sa mga nagapamangkot naman kung diin po en punto alas 6. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!